Sa pagpangayo ng day Santiago, kag Juan, sa lugar nga malapit sa iya ginharian, gintudlo ni Jesus sa iya mga gintutunan, nga kung luyag nila nga mangin gamhanan, dapat sila mangin sulugoon. Kay si Jesus, wala nagkari, hindi agud alagaron, kundi sa pag-alagad, kay paghatag sang iya kabuhi para sa tanan. Ang pagsaulog naton, sang Domingo sang misyon, nagapahanundom sa aton, nga kita tanan, ginapadala sa aton, mga kauturan, sa malapit kag sa malayo, agud ipaambit ang maayong balita sang kaluwasan. Kag ang Domingo para sa mga tutura, nagapahanunduman sa aton ngang aton pungsod, manggaranon sa nanangisari nga mga kultura, kabay pa ini mag-agda sa aton nga tahuron kag dampigan ang kultura sang tagsa-tagsa, labi na gid ang kultura sa mga tumandok nga mga Pilipino. Ang aton celebrante, ano si Reverend Father John Tadipa. Palyog magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sakripisyo kami gaampo paagi silingahin mo. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ay laro sa inyo. Kayaman sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agad maging takos kita sa pagsalibrar. Sining balaan ng mga misteryo. Tanang kita, nakumpisa ko sa Diyos na magkakahon sa tanan. Sa inyo mga utod, kaya nakasala ko tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akong sala, sa akong dako kag tuod nga sala. Busa nagaampa ko kay Santa Maria Birhen gihapon. Sa tanan nga mga hinos ka mga santos, sa inyo mga utod, igaampa ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ng Diyos na magkagahon sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala. Tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy sa amin,
Kristo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan, itabuta pag-ibait sa mga tao, naiyahamot ang o Ginoong Diyos, hari ka langit mo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan, nagdadayag kami sa imo, nagkakaimulan kami, nagasimba kami sa imo, nagdadayag kami. Salamat kami, bangod sa dakong mga himaya, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan, o Ginoong Jesucristo, bugtong na anak sa nanay, Diyos, pagkakala sa Diyos. Ikaw ang nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Ikaw ang nagawala sa mga sala. Maluna ang amon, pagkahapon. Ikaw na nagalingkod sa pusang Diyos na Ama. Maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan, ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang nagliligtas, o Jesucristo, bukod sa Espiritu Santo, sa inayos ng Diyos na Ama. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos,
Himaya sa Diyos sa kaitaasan. sa kahinaan. Bangamuyo kita. Lumagagaho mo sa tanan, kagulay katapusan nga Diyos. Kabay, ngang amon kabubuton na halad sa imo. Kamagalagad kami sa imo pagkahalang doon, sa bunayag na tagipusoon. Ginapayo namin ni sa imo, pagi kay Yesu Kristo imo anak kag amon Ginoo. Nga nakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagsiling, ako ang nagbuot nga siya magantos. Ang iya kamatayon isa kahalad sa pagdalasang kapatawaran. Gani makakita siya sang iya mga kaliwat. Magakabuhi siya sing malawig. Kadpaagi sa iya ang akon plano magamadinalagon. Sa tapos ang kabuhi isang pag-antos, makaangkon siya liwat sang kalipay. Makahibalo siya nga ang iya mga pag-antos, hindi nangin walay pulos. Siya ang akon matarong nga alagad, nga sa iya nahamuot ako. Pas ano niya ang silot sang madamo, kagtungod sa iya, patawaron ko sila. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Kabay ang imo mapinadayunon nga gugma, magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Kabay ng imo, mapinadayunon nga gugma, magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Ang mga pulong sang Ginoo matuod, kadang tanan niya nga mga binuhatan masaligan. Ang Ginoo naghigugma sang maayo kag matarong nga mga tawo, ang iya mapinadayunon nga gugma nagapuno sang duta. Kabay ang imo mapinadayunon nga gugma, magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Ang Ginoo nagabantay sa mga nagatuman sa iya, sa mga nagasalig sa iya, mapinadayunon nga gugma. Ginaluwas niya sila sa kamatayon, ginabuhi niya sila sa tion sang tiguluton. Kabay ang imo, mapinadayunon nga gugma, magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Ang aton paglaom yara sa Ginoo, siya ang aton manugbulig kag mga ngapin. Nagakalipay kita tungod sa iya balaan nga ngalan nagasalig kita. Kabay ang imo mapinadayunon nga gugma magpabilin sa amon, kaya nga amon paglaom yara sa imo. Kabay ang imo, mapinadayunon nga gugma, magapabilin sa amon o Ginoo, kayang amon paglaom yara sa imo. Ang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Mga utod, gani magmaligon kita sa aton ginatuad nga pagtuo. Kay kita may bantog kag pinakamataas nga pari nga amo sa Jesus, ang anak sang Dios na nagsulod sa kalangitan. Ang aton pinakamataas nga pari nagabatsyag man sa aton mga kaluyahon, kay siya man ginsulay sa tanan nga bagay kaangay sa aton, pero wala siya magpakasala. Gani, hindi kita magpang-alang-alang sa pagpalapit sa trono sang Dios,
sa diin yara ang gugma. Dito magabaton kita sing kaluoy kag kaayo nga makabulig sa aton sa tion nga ginakinahanglan naton ini. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Pangyag magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang anak sang tao wala magkari agud alagaron, kundi sa pag-alagad kag sa paghatag sang iya kabuhi sa pagtubos sang madamo nga mga tao. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Marcos. Sa tuwa panahon sa Santiago kay si Juan nga mga anak ni Zebedeo, nagkadto kay Jesus nga nagsiling sa iya Manunudlo, may luyag kami kung tani pangayoon sa imo. Sa Jesus nagsabat sa ila, ano ba lang luyag ninyo nga himuon ko para sa inyo? Nagsabat sila, kung magpungko ka na gani dito sa trono sa imo mahimayaon na ginarian, papungko kami upod sa imo. Ang isa sa imo tuo, kag isa sa imo wala. Sa Jesus nagsiling sa ila, wala ka mo makahibalo kung ano ang inyo ginapangayo. Sarang bala ka mo makainom sa kopa nga ako pagaimnan. Sarang bala ka mo magkapabautiso, subong sa pagbautiso sa akon. Nagsabat sila, makasarang kami. Sa Jesus nagsiling sa ila, matuod gid nga magainom kamo sa kopa nga ako pagaimnan, kag pagabautisuhan kamo, subong sa pagbautiso sa akon. Pero ang pagpungko sa akon tuo o kung sa akon wala, hindi ako na paghatag sini. Ang Diyos amo magahatag sini sa maging amana niya. Sa pagkabati sini sa napulo ka maging tuton, ang naakig sila kay Santiago kay Juan. Gani gipatawag sila pala ni Jesus sa ginsiganan, inyo na ibaluan nga ang mga ginakabig nga mga pangulo sa mga pagano, magahom sa ila mga sinakpan, kamagamhanan, may bugo sa otoridad sa ila. Pero hindi amo ini ang iya sa inyo. Kung hindi amo ini iya ang sa inyo. Kung ang isa sa inyo luyag mangin gamhanan, dapat siya mangin sulugoon ninyo. Kag kung ang isa sa inyo luyag mangin pangulo, dapat siya mangin ulipon sa tanan. Kay bisan pagani ang anak sang tawo, wala mag-abot agud alagaron, kundi sa pag-alagad, ka sa paghatag sa iya kabuhi, sa pagtubos sa madamo ng mga tao. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdaya sa imo, Ginoong Hesukristo. Magling ka na pala. Pinigugma nga mga utod, mayong gabi sa iyong tanan. Sa to anay, may isa ka pari, uso pa to ang salakyan, bala nga may ngalan nga for official use only.
no? Ambot ko may muna pa nga mga salakyan, kung sa itong sa mga nagliligad nga mga tinuig siguro sa mga 1990s, muna, no? Halos ang mga salakyan may butang for official use only. No? Karon, ining pari, no? Daw medyo lango-lango klase pari, ang salakyan niya, kagabot sa lingon ang salakyan sa parokyaman, ginubutangan niya iya sa ngalan nga for official use also. No? Ginsaway siya. No? Ginsaway sa nga otoridad nga kwaon ang yeto nga nasulat. No? Kaya daw na insulto sila. No? Kaya hindi bala maghambak kita for official use only, buot silingon nga limitado lang ang gamit, no? Muna galing nga opisyal lang ang makagamit, no? Tamo tong iyaya nga pamaagi, no? Agot to nga masiling nga ang salakyan ko nga ini, hindi lang ni akon, no? Kundi nga para man sa serbisyo sa parokya, no? For official use also, no? So buot silingon, official use, kahulugan, pag-alagad, no? Igaling tamo to, no? Ginsaway siya nga hindi pag-isigihon, no? Nga kwaon to ang pangalan, no? Tinigog mga utod, ang ato ni kabuhi for official use also, no? So buot silingon, ang aton kabuhi dapat kabuhi sa pag-alagad, no? Hindi pa pag-alagad nga kung hindi nga for private use only, no? Kaya sa una may amo pagit sila, no? Kung hindi for official use, for private use, no? Amo na ganing may mga salakyan nga gitawag nga passenger, buot silingon para sa tanan, kay may ara man nga private, no? Buot silingon gamit lang sang tag-iya. No? Yung mga utod, no? Ang aton Ginoo nagapahanumdum sa aton. It is by service that we will become great. No? Tigani, ang pag-alagad, nga tuod-tuod nga pag-alagad. No? So bato-bato sa langit, ang matamaan, wag magalit, ha? No? Kung kaisa balas, nila, pidag-ano ko sa eleksyon, kay maalagad ako sa inyo. No? Ay, siya nagdaog na, imbes ka sa siya malagad, siya ang ginalagaran. No? Hindi amo na, no? Iyan ay isang kalibutan, no? Hinigog mga utod, siling sa aton Ginoo, kung luyag naton nga mangin gamhanan o kung mangin una o kung mangin great, dapat nga usuyo naton ang dalan sang pag-alagad, no? So mas noble buot silingon nga nagaalagad kita, no? Mas noble ang nagaserbisyo, hindi ang ginaserbisyuhan. No? Igani, ang tao nga ginaserbisyuhan, sa tutuod lang kaluluoy, kaya nga aman, hindi ba lang nagaserbisyo kita sa nagamasakit, nagaserbisyo kita sa hindi makairo. Kung kita nga makairo, ginaserbisyuhan, daw pareho lang, hindi kita kairo nga. No? Oh. Halimbawa, sa ato nga panahon, uso na ang tawag natin, instant lang bala. Sa una, kung manglaba ka, makuso ka gid. No? Subong nga, hapos na. No? Bit-biton mo lang, imo nga lalaban, kay dalon sa... may washing machine na nga, pagka, malana. No? Buot silingon ng pag-alagad nga element, ba umat-amat lang nga nagakadula, no? Ginaliwat ko sa pagsiling ang tao, ginaalagaran sa bangod ka hindi siya makairo. No? Ang nagaalagad bangod kay makairo, no? So gani nga, kung makairo kita kag nagadepende kita sa sugo-sugo lang sa iban, ay do insulto gawa sa atong kaugalingon, no? O halimbawa ang bata, makairo pa siya. Pero mapungko lang sa lamisa ka magsiling nay. Kanon, nay, sudan, no? Yung nga nagahulat lang, nga makairo man tali nga, pwede man siya nga makakuha, no? Di mga utod, ang aton Ginoo, nagapanumdum sa aton,
Kung makairo kita, alagad kita. Kung hindi na kita kairo, ti kita ang alagaran Pero mientras na makairo kita, makasarang kita, gamito naton ang aton ikasarang sa pag-alagad sa aton isig katawo. No? Kaya mag-aabot ang tion nga, hindi na kita makairo. No? Kag kita ang alagaran. So ano sining iyang significance abi no? O kung ang iyang gina-imply sa aton na kabuhi. Kung ang nanay kag tatay makairo pati alagad sa ila bata. Di ba la, no? Di ko lang ginikanan, hindi na makairo, ting bata naman ang alagad no? Amo na ano yung kuneron nga si nanay kag tatay luya na siya pang imo ya pangayuan sa imo nga bakal gatas sa imo nga bata, no? Isaligan mo patuya ang pinisyon ni nanay kag ni tatay para sa panimalay. Pero hindi man naiguro manami, no? No? Ti, hinigugma nga mga utot ko kay isa may amo sini nga sitwasyon. O Father, nagaduro pa ko Father ka pangita kay nga aman, kaluluoy ang akon apo, no? Oo. Ang lula na, tigulang na, pero nagahimakas pa. Kaya ang ginakabalakaan niya, nga mapaiskwila ang iyang apo. Kung saan na mamangkot, din ko lula, diin nang iya ginikanan sa naaw. Na Father, kaluoy man, wala sang ubra. Tiya mo ni kung saan sitwasyon naton, no? Amo na nga, dapat, no? Samtang pag-un kita, nag-aalagad kita, nagatinguha kita makaalagad, no? Kaya kung magluya na kita, dapat kita naman ang alagaran, no? Di ang isa ka madalong nga implikasyon sini amo nga kung kaisa ko magtigulang na gani ang nanay kag tatay, ang mga mag-utod daw nagatudloanay. Ikaw naman kay tatay, ikaw naman kay nanay. Pero kung pala nublion gani, sobra pa sa 120 kag 150 lagan nga mapalapit to agud na magkuha sa iyang party, no? Pero kung sa laguron gani tudloanay, no? Ibig mga mautod, the path of greatness is the path of service. Kasi nasiling ko na, ang ginaalagaran, amo ang hindi makairo. Ang nagaalagad, makairo. Buot silingon. So, pamakuto nato ng atong kaugalingon, nagaalagad bala ako kung wala. Kung wala, buot silingon basi hindi kita makairo. Basi gina-insultuhan naton ang ikasarang nga ginahatag sang Dios sa aton. Wala naton gin gamit, no? Dumdumo naton ang aton puwersa, ang aton talento. Kung hindi naton inipagamiton, madula man lang ni, no? Kaina, nag-istoryahan kami sa isa sa amon nga personnel bala tingi obra panglimpyo. Senior Father, nanutaran ko bala nga sa paglakat sa panahon, kaya edad niya daw na sa 58. Nagaluya, ginmagaling ang tao, no? Nga, kumadumduman ko pa sa una na isa kasako nga humay, ano kinapangbitin ko lang na. Pero subong daw, hindi na amo. Pero ang punto nga, nagamit yang iyang operasa sa tuanay, may referensya, nga na mabitbit yang isa kasako. Ambot ang kabataan naton kung may memory nga nagbitbit sa bugat daw ay, no? Kaya wala na ganit pa nag-ug. Subong niya, gripo na lang, mabukas ka na lang sa gripo. Sa una niya, siguro din sa San Rafael ni, wala pa uso ang nawasa, laban-laban, sa bubon pa ka mo sag-up, no? Basi gani nga, isa lang inyo nga bubon, kumon, kagda na kamutanan kinitanay, no? Hindi ba sa una mo na, no? Makinitanay sa bubon, kung hindi gani sa kapilya. O, sa ginatawag pa sa una nga ba? Basketball court, natawag pa nga tennis court, no? Pati ka na basketball court, wala gid tennis no? Pero may common nga lugar, no? Gapa manag-up ka. Subong niya, hapos na. No? Mapatubod ka na lang. Pero bisan daw mapatubod na lang, daw tamad pa, no?
Higog mga mautod, let us learn to serve because service is the path to greatness. Sining sa aton Ginoo, ang luyag nga mangin una, dapat mangin sulugoon sa iban. Buti lingon mag-alagad samtang may ikasarang. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, na makagahom sa tanan. Bubuhat sa langit isang duta. Nagato ko kay sa Kristo anak na bugtong nga ato o naging narangkon sa lang sa Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Borgen, insakit sa ni Poncio Pilato, ginansal sa krus na patay kagimlubong, nanaog sa mga minatay. Sa kapo kaadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayap sa mga langit, kinagalingkod sa tuo sang Diyos ni Amay, makayagahom sa tanan. Gikan dito magari pa siya liwat sa pagbukom sa buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagpanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi na wala sa katapusan. Amen. Mga utod, pangabayo naton sa Dios, nangatagan kita sing gugma kag kusog, agud ibantala ang maayong balita, sa dakong pagsalig ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Sa iya pagsaulog, sang Domingo sang misyon, kabay nga ang simbahan, ang kadilingban sang Dios, mangin matutom kag mapisan sa pagbantala sang maayong balita sa tanan. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay nga ang mga obispo, mga pari, mga katekista, kag mga pinuno nga laiko, magkilala sang maayong balita na Jesus sa pagbag-o kag matahom nga paagi. Agud ini madali batunon sang mga tao. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay nga ang mga misyonero kag misyonera maghatag sa ila bug-os nga kaugalingon para sa ebanghelyo kag dalhon ini sa mga tawo nga malayo kag sa mga tawo nga ginauhaw sa Dios kag sa iya pulong. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay nga ang Espiritu Santo magpukaw sang tagipusoon sa mga pamatanon para sa mga buluhaton sang misyon kag kag tawgon sila nga mangin misyonero kag misyonera. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay ang tanan nga tawo sa sining kalibutan magbinuligay kag magamlig sang aton kalibutan kag maglikaw sa mga bagay nga makadugang halit sini. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay nga kami tanan magbuylog sa pagsaulog sang World Mission Sunday paagi sa amon mga pangamuyo, mga sakripisyo kag mga amot. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. O Diyos nga amon namay, pamati ang amon pag-ampo, itugot nga ang pulong kag Eucharistia, mangin amon kusog kakalipay. Samtang ginabantala namon ang maayong balita ni Kristo, na imo anak kag amon Ginoo. Amen. Bukod ka
palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo, mga utod, ang unang akon kaginong sakripisyo. Mahamutan ta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Matunta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa karayaw sa iyong ngalan, sa tunan kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tinuoy kami sa amon mga sala, kabagwa kami pagi sa imo grasya. Agud ang lagaro namon ikaw sa sining nga sakripisyo, nga may hilway nga tagipusoon. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid, igo kag puslanon sa among kalumasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga among Ginoo. Ginakilala namon ang iyong makatilingalang nga gahom sa iyong mahigugmaon nga plano sa kalumasan. Imo kami ginbuligan paagi sa imo gahom subong Dios. Pero buot ka manigikan sa amon kalaglagan, maluwas kami sa isa ka tawo subong sa amon, sa Yesu Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya, ang iyong pagkahalangdon ginasimba sa mga angheles, nga nagahinugyaw sa walay untat sa imo atubangan. Itugot ka ibulog namon ang among tingog sa ila, sa pagdayaw sa imo sa mapainubuson, nga nagasiling. Ang Ginoong Diyos sa mga ehersito, puno ang langit kag ang duta, sa imo himaya. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Nagkakali sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Santos ikaw nga tuon o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang iyong Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agud di mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya nagipanagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan kay magkaon sini. Kaini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintuton ang nagasiling, magkuha kamo tanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kainin mo ang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan ni kasultanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan.
Ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo namatay, magkain ka, o Ginoong Jesus. Dali o amay, amon ginahalad sa imo, initinapay sa kabuhi, kaginingkali sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay, kapagabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takus, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo nagpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma pod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, o sa tanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sa nga magkatilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawang. Kaluoy man kami, kaya diri karon nagatambong. Ang maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen Elois ang Dios. Upod kay San Jose ang Ayabana. Upod sa mga apostoles. Kag sa tanan nga mga santo sinagpahamuot sa imo. Pagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya. Ginahatag sa imo, Dios, amay nga makagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kahimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga buyok kita pero sa pagsalig, sunod sa gintudlo sa aton. Sa mga langit, pagdayaw ang iyong dagat, umabot sa amon ang iyong ginharian, matunga ang imong pagbuot diri sa duta. Siling sa salahi, atagan mo kami niyo, singkano namon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sang mga sama namon. Siling nga ginapatawag namon ang mga nakasala sa amon. Kadinig mo kami ipagdaog sa mga panulay, hinunoon, luwason mo kami.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kagpalig na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nakapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalaunan. Nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Ang gahong himaya sa mga sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtandang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag sunod sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo, yan ang gihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa iyo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ko mo sa pagidait. Peace. sa Diyos sa mga sala Sa kalimutan, sa Diyos na nagawa sa mga sala sa kalibutan. Sa Diyos na nagawa sa mga sala sa kalibutan. Patagan mo kami sing paghidain. Mga utod, yari ang kordero sa Diyos, yung nagawala sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sa kordero. Ginoo, gakatakos nga magsulod ka sa kampulian. Apay mitong lamang sa kapulong, kag mag-aayong akon ka lang. Handog sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa bala nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon magkarika
Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mamulan. Manuluwas sa akon kalan. Sa Diyos ang kalibutan para sa bugos na katawan. Idagin tugyanan, sinig ka mga butang para ipaambit sa tanan. Ang Eucharistia sa aton katilingban, isa ka panghangan, kamanawagan, na ikabuhi ang katarungan. Sa aton Diyos na kamahalan, insuko sa Diyos ang paghinungan, magpabilin sa dagsa-dagsa. Aton pangitaon, iya makabubunon, bagong iyang bugay nga nagignon. Ang Eucharistia sa aton katilingban, isa ka panghangan, kapanawagan, na ikabuhi ang katarungan. Sa aton Diyos na kamahalan. Palihog magtindog ang tanan. Mga buyok kita, o Ginoo, binigi kami agon na puslan namon ang mahal nga sakramento nga amon na baton. Kag maagon namon ang imo kaayuhan sa sinilutan o nakabuhi. Kag amon pagid pakamahalon ang makaayuhan nga langit nun. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa gihapon ang aton niya daily prayer sa Holy Rosary, ini nagapadayon sa tagsa kapanimalay diri sa aton niya katilingban. So, buwas nga adlaw, Domingo, yara kita sa panimalay nanday Mr. Donde, Hualde and Family. Lunes nga adlaw, October 21. Sa panimalay nanday Mrs. Julia Solis and Family. October 22. Mrs. Aileen de la Cruz and Family. October 23. Miss Angeline Mabilog and Family. October 24. Mrs. May Flores and Family. Kag sa October 25, Miss Jean Likbanin and Family. Kag sa October 26, diri sa aton niya Barangay Chapel. Ang aton niya community activities, ang aton niya Holy Rosary, magahibat kita sa Living Rosary, palibot diri sa aton niya residential area sa My Farm Workers Subdivision. So gani sa mga kabataan nga mag-intra ako mag-join sa aton niya Living Rosary, palista na kamo sa aton niya mga youth ministry officers. Kag subong man ang sobre para sa Fiesta Minatay available na, so makikangot na kamo sa kay Tita Grace Ledesma, nato niya Barangay Chapel Coordinator.
Madamag iti salamat. Palihag magtibag ang tanan. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Bintuhan kamo sa Diyos nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidai, kapadahan nga mag-alagad sa isig katawo, nakadadang santos kamisa. Salamat sa Diyos. Mayroong gabi sa tanan. May gabi man, Father.